Maayad-ayad nga hapon sa inyong tanan. Ini si Madam Damin. Subong nga adlaw, Disyembre 31, 2024. Happy New Year sa tanan nga gapamati sa akon nga mga vlogs. Salamat man sa pagsuporta ninyo sa akon. Tani, magsigi-sige pag ninyo pagsuporta kag pagpalangga sa akon. Kag ginatamyaw ko man ang mga tawo nga nagabakabak kagid sa ila pang adlaw-adlaw nga pangabuhi. Kag ginatamyaw ko man ang mga tawo sa likod sang ilang pagpangabudlay nga nangin matawhay na ang ila pagpangabuhi subong. Kung nangin masakit man sa inyong kapalaran sining 2024, tani mangin successful kamo kag mangin healthy ang inyong kalawasan sa palagaabuton nga 2025. Ang 2025 galing nga tuig, mga suki sa kahanginan, Year of the Snakes na kita. Sa sining nga tuig, dapat magapili na kita sang aton nga mga tawo nga masaligan gid naton sa aton nga mga sekreto or mga plano sa kabuhi nga wala may ginakainggitan sa aton isig kapariho. Kag sa liwat, happy New Year sa tawo sa bilog nga kalibutan. Ginatamyaw kamo ni Madam Damin nga Happy New Year in advance. Kag sa palagabuton karon sa gabi sang aton New Year, likawan gid nato na magpalupok sa aton nga mga kamot kay base mautod. Sa mga hindi na kabalo magpalupok, hindi na lang kamo mag-try or hindi nyo na lang umpisahan kung paano magpalupok. Kay risgo lang ina sa aton nga pamilya. Saliwat. Happy New Year in advance, people in the world. Ini nga programa ginadulot sa inyo sang D3 Bayo. Doble ang banat sa apat.